Halong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras sa 88.1 Spirit FM, alas 5:36 sa hapon. Maayong hapon, Siyudad Sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz, ining 88.1 Spirit FM. Nagapalayag kita sa kahanginan pinaagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission kag ang ining estasyon na ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ang social development kag humanitarian arm sang Archdiocese of Capiz. Nagapangalagad na ang programa Kasak Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 subong adlaw sang Huwebes, petsa daw sa bulan sang Setyembre tuig 2021. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM. Ako ang inyo alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM, Kasak Special Coverage. Kazakh Special Coverage Report. Sa unang nga porsyon sang aton nga programa, idulong ko danay sa inyo ang pinakaulihi nga update sa kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kazakh Special Coverage Report. Santo sa pinakuling nga status updates ng Capiz Provincial Health Office kagahapon nga adlaw Setyembre 1, 2021, naka-record sang dugang nga 56 ka mga bagong nga kaso sang COVID-19 sa probinsya. Sa karon 552 ang mga aktibo nga kaso, samtang nagtaas sa 5,941 ang total reported recoveries matapos nga maka-record sang dugang nga 34 ka mga recoveries kagahapon nga adlaw o kon 86.89%. Isang nadugang sa mga numero sang ginbawian sang kabuhi kag sa karon ang probinsya sang Capiz ang naka-record na sang 6,837 nga kabugusan nga kaso sang COVID-19. Kazakh Special Coverage Report. Samtang sa pinakabag-o o kung pinakaulihing status update o kung case bulletin sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development na pitsahan kahapon nga adlaw unang adlaw sang Setyembre tuig 2021. Naka-record sang dugang nga kaso nga 641 ang Western Visayas
Kag sa karon naglabot na sa 105,112 ang total cumulative number of COVID-19 cases. Nagalabot na sa 11,998 ang total active cases. Samtang 488 o 488 ang nadugang sa mga numero sang recoveries kag nagtaas na sa 90,611 ang total reported recoveries. 38 ang nadugang sa mga numero sang gimbawian sang kabuhi kag nagdangat na sa 2,479 ang total reported deaths. Kazakh Special Coverage Report. Samtang subong nga adlaw santo sa case bulletin isang Department of Health nakarecord sang 16,621 ka mga bagong kaso ng COVID-19 sa bulog nga pungsod Pilipinas. Naglabot na sa 2,020,484 ang total number of COVID-19 cases. 146,510 ang aktibong kaso, kaga 10,965 ang nadugang sa mga numero sang recoveries. 148 naman ang nadugang sa mga numero sang ginbawian sang kabuhi, kag sa karon naglabot na sa 33,680 ang total reported deaths. Kazakh Special Coverage Report. Namatian mga kaalaga ng update sa kaso ng COVID-19 diri sa aton sa probinsya sang Capiz sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong ko sa inyo ang pinakauliho kung mga detalye sang aton nga mga balita. Para sa aton nga headlines, Balita National, walk-in vaccination sa mga Manila Health Centers, liwat nga gintugutan. Kapin sa 25 ka milyon nga mga COVID-19 shots mag-aabot sa Pilipinas, subong nga adlaw. Balita Regional, Gimaras nakarecord sang mataas nga porsyento sang COVID-19 recoveries. Kag ati community sa Iloilo, nakabaton man sang mga bakuna batok sa COVID-19. Balita lokal, mga empleyado sang 7-Eleven sa syudad sang Rojas kag Banwa sang Panay nabakunahan sang COVID-19 vaccines. Dugang at 30,000 ka mga bakuna ginbaton sang Provincial Health Office. Para sa Balita Caritas, Katoliko nga sementeryo ginbuksan sa Archdiocese of Cebu para sa mga non-Catholics. Kazakh Special Coverage Report. Oras na ito mga kaalaga, 5:41 sa hapon. Magabalik ang Kazakh Special Coverage matapos sa mga importante nga mga pahibalo. Youth viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot. Pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Maggamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugot sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Panahon sining pandemya,
Mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage! Kasak Special Coverage! Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag Alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage! Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage! Kasak Special Coverage, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras sa 88.1 Spirit FM alas 5:45 sa hapon. Kazakh Special Coverage Report. Para sa aton nga mga headlines, balita national, walk-in vaccination sa Manila Health Centers, liwat nga gintugutan. Kazakh Special Coverage Report. Samtang, kapin sa 25,000 ka mga COVID-19 shots mag-aabot sa Pilipinas subong nga bulan. Kazakh Special Coverage Report. Balita regional, Guimaras naka-record sang mataas nga porsyento sang COVID-19 recoveries. Samtang ati community sa Iloilo nakabaton man sang bakuna batok sa COVID-19. Kazakh Special Coverage. Balita lokal, mga empleyado sang 7-Eleven sa syudad sang Rojas kag Manuel sang Panay na bakunahan sa COVID-19 vaccines. Duga nga 30,000 ka mga bakuna ginbaton sang Provincial Health Office. Balita Caritas, Katolikong Sementeryo ginbuksan sang Archdiocese of Cebu para sa mga non-Catholics. Kazakh Special Coverage Report. Para sa detalye sa aton nga mga balita, liwat nga gintugutan ang mga walk-in sa 45 ka mga health center vaccination sites sa Metro Manila subong nga adlaw. Para sa padulong sa detalye sang sining nga balita, ibalo naton sa report ni Alagad Apple Queen Labrador. Kazakh Special Coverage Report. Liwat na gintugutan ang mga walk-in sa 45 ka mga health center vaccination sites sa Manila, sumugod subong nga adlaw. Sa announcement sang Manila LGU gamit ang ilo official Facebook page, ginpahayag sang opisina nga pagapatigayunon ang first dose para sa mga kalakip sa A1, A2, A3, A4 kag A5 priority groups sa 45 ka mga health centers sa syudad, umpisa sa una tubtob 6 ka distrito. 300 ka doses ang ginpain sa kada site kag 1,000 doses naman ang ginpahamtang sa SM San Lazaro. Matandaan nga una na ginpahayag ni Manila City Health Officer Dr. Arnold Pangan nga naganubo ang mga numero sa nagapabakuna sa mga dalaguan nga vaccination sites. Rason nga ginpalapit sa mga kabaranggayan para magganyat ang mga residente. Bangod nga mahina ukon gagmay na ang luyag nga magpabakuna sa karon, nagapanawagan ng Manila Health Department nga kuhaon ang sa karon nga oportunidad nga libre nga ginpanghatag ang COVID-19 vaccines. Duga nga pahayag ni Pangan, bukas umpisa alas 8 sa aga tubtob alas 4 sa hapon, Lunes tubtob Biyernes ang mga nasambit nga mga health centers. Sa datos ng syudad, nga napetsahan Agosto 31, naglabot na sa masobra 1.9 million ka mga doses sa COVID-19 vaccines ang napangbakuna sa mga residente. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM.
Samtang sa dugang nga balita nasyonal, natala na nga mag-abot sa pungsod ang masobra 25 milyon kadoses ang COVID-19 vaccine subong nga bulan sang Setyembre. Sunod kay Secretary Carlito Galvez, Chief Implementer sang National Task Force, ginalauman nga mag-abot ang pila ka mga batch sang bakuna nga mo ang 12 million gikan sa Sinovac, 5 million sa Pfizer vaccines, 2 ka milyon nga Moderna kag tag-1 ka milyon nga AstraZeneca kag Sputnik 5 vaccines. Dugang padere may palaabuton man nga 3 ka milyon nga doses gikan sa COVAX facility kag donasyon nga 1 billion doses. Sa pahayag ni Pala spokesman Harry Roque, dako nga porsyento sa mga nasambit nga bakuna ang magakadto sa mga area sa guwa sang Metro Manila nga sunod diri nagahilapit na sa karon nga makapangbakuna sang tunga sa target sang ilang nga mga populasyon. Ginpahayag man sini nga mayara sang transaksyon na sa mga manufacturers sa pagpadasig sang delivery sang mga bakuna. Dugang pa ni Roque, target sang gobyerno nga tutukan kag pataason ang vaccination program sa mga rehiyon sa masunod nga bulan. Sa datos sang palasyo, nakabato ng Pilipinas sang masobra 51.9 million nga COVID-19 shots, kung sa diin kapin sa 33.7 million ang napanghatag kag hindi madumbo sa 13.9 na ka mga Pilipino ang fully vaccinated. Kazakh Special Coverage Report. Samtang sa Balita Regional, nagpakita sang mataas nga porsyento sa mga nag-ayo sa COVID-19 nga balatian ang probinsya sang Aklan sunod sa datos ng Provincial Health Office. Ibalaw nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Lourdes Biñas. Kazakh Special Coverage Report. Nagpakita isang mataas nga porsyento sang mga nag-ayos ang COVID-19 nga balatian ng probinsya sang Aklan sunog sa datos gikan sa Provincial Health Office. Sa datos ng Provincial Government nga napitsahan Agosto 31, nagkabalag sang 1,525 fully recovered cases sa 1,932 ka mga kumpirmado nga kaso ang probinsya ug kon 78.93%. Sa kaparehas nga report, 74 naman ang individual ang napatay. Apesar sine naka-record naman na probinsya sang 56 ka mga bag-o nga mga kaso nga lunsay, local transmission. Sunog kay Vice Governor John Edward Gando, dako ang rason sang liwat nga pagtaas sa mga kaso sa pagwa kag sulod sa mga nagatrabaho gikan sa nagakalain-lain nga probinsya sang Region 6. Nagpahanumdum naman ini sa mga publiko nga magpabili na lamang sa sulod sang ila balay bangod essential travel pa lamang ang ginatugutan sang gobyerno. Liwat ini nga ginhinyo nga sundon ang mga ginapatuman nga mga protocols agod makontrolar ang kaso sang COVID-19. Samtang sa karon 343 pa ang mga aktibo nga kaso sang probinsya nga nagikan sa Banwa sang Buena Vista nga may 98, Nueva Valencia nga may 96, 88 naman ang sa Banwa sang Hordan, 33 sa San Lorenzo kag 28 naman sa Sibunag. 250 sa mga nasambit nga numero ang ara sa quarantine facilities. 79 naman ang naka-home quarantine, samtang 4 ang yara sa ospital sang Iloilo. Dugang pa diri ang 4 ka ginpahamtang sa mga quarantine facilities sang Iloilo kag isa naman sa syudad nga naka-home quarantine. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Lourdes Biñas, 88.1 Spirit FM. Kazakh Special Coverage Report. Samtang sa dugang nga balita regional, nakabaton man siyang bakuna sa COVID-19 ang ati community sa syudad sang Iloilo. Ibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad John Ray de los Santos. Kazakh Special Coverage Report. 35 tanan ka mga miyembro ng ating community sa Barangay Lanot sa Haro ang nabakunahan batok sa makalalaton kag makamalatay nga sakit dulot sang COVID-19. Suno kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, ginasiguro sang city government nga kalakip ang tanan sa vaccination program sang syudad agud nga maatagan sa proteksyon batok sa nasambit nga balatian. Sa pahayag ni Hector Alejano Treñas, Executive Assistance for Indigenous Peoples, nagpadulong sa lugar sa mga IP ang city vaccination team dala ang mga bakuna sa COVID-19 kagahapon nga adlaw. Ginpahayag man sini nga naintindihan sa mga ati ang epekto sa bakuna sa ila lawas kag napaibalo sa ila ang mga bintaha kung mabakunahan. Una nga target sa syudad nga 50 ka mga residente makabaton sa mga nasambit nga mga bakuna apang nagpalagyo ang 15 nga lakip sa una nga nagpalista. May pila sa mga miyembro sa IP community ang nagpahayag nga kalabanan sa ila na hadlok pa magpabakuna. Ang mga ini kabahin sa Priority Group A5 sang DOH Vaccination Priority
prioritization framework. Matandaan nga ginpahayag sa Department of Health DOH Region 6 nga papaskugon sini ang kampanya sa COVID-19 vaccine sa mga miyembro sa IP communities. Sa payag ni Dr. Daphne Teorema, DOH 6 spokesperson, nagakooperar ang ehensya sa mga persons of influence sa kada IP community agud nga mabuligan ng gobyerno nga mapaintindi ang kinahanglanon sa pagpabakuna. Sa karon wala pa sampinal nga datos ang DOH sa mga numero sa mga IP nga makabaton na sang COVID-19 vaccines. Alagad mo sa pagtuk kag pagserbisyo ini si Kalagad John Reyes de los Santos, 88.1 Spirit FM. Kazakh Special Coverage Report. Samtang sa balita lokal, nakabaton man o kunabakunahan man sa COVID-19 vaccines ang pila ka mga empleyado sa isa ka convenient store company sa syudad sang Rojas kag Banuas sang Panay. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alagad Ryle Marvins Mayordomo. Kazakh Special Coverage Report. Patigayon nyo mabakunahan batok sa COVID-19 ang mga empleyado sa convenience store company nga 7-Eleven nga ginihiwat sa bahin sang Poolside, Villarreal Stadium, Syudad sang Roas. Pinaag sa mobile vaccination sang gobyerno probinsyal, nakabaton sang bakuna ang 40 tanan ka mga empleyado. Suno kay Josel Diaz, 7-Eleven Roas Area Manager, ang pagpabakuna sa mga nagatrabaho sa kumpanya ang pinakaimportante nga tikang agud niya maprotektahan ang mga ini nga malatnan sa makamalate nga balatian. Nagpalabaot man ini sang pagpasalamat kay Capiz Governor Esteban Evan Contreras sa pagpatigayon sini nga mapabakunahan ang ilang mga empleyado. Ginpangunahan naman ni Capiz Provincial Health Office Head Dr. Alex Nolasco ang nasambit niya aktibidad kaupo sa mga katapo sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kag Philippine National Police. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo, Ryle Marvins Mayordomo, 88.1 Spirit FM. Kazakh Special Coverage Report. Samtang sa dugang nga balita lokal, personal nga ginbaton sang ni Capiz Provincial Head Office ni Capiz Provincial Health Officer Head Dr. Alex Nolasco ang dugang nga 30,000 ka mga doses sang bakuna nga bakuna batok sa COVID-19. Ibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Real de la Rosa. Kazakh Special Coverage Report. Personal nga ginbaton sa mga katapos ang Provincial Health Office sa pagpanguna ni Dr. Alex Nolasco ang 30,000 ka mga dose sang CoronaVac o Sinovac nga gitugyan sang Gobyerno Nasyonal pinaagi sa Department of Health. Sunod sa PHO ay ka-24 nga batch sang bakuna ang igapain para sa mga ginaprioridad sa gobyerno kasubong sang frontline healthcare workers, senior citizens, mga individual nga may comorbidities kag mga essential workers sa probinsya. Sa piyak nga bahin, sandig sa datos sa nasambit nga opisina, yara pa lamang sa 14.16% na konstanta 7,099 sa kabilugan nga target nga populasyon sa Capiz ang nakabaton na sa kumpleto nga bakuna. 110,260 o kung 20.24% naman sa mga Capiznon ang nakabaton na sa una nga dose ng bakuna. Sa din pinakamadamo diri ang sa bahin sang healthcare workers kag pinakamadbo sa bahin sa mga pigado nga populasyon. Sa kasubong nga datos, ang syudad sang Rojas ang may pinakamadamo nga nabakunahan. Sa diin naglabot ini sa 31,334, ginsundan sang Banuas sang Pontevedra nga may 7,064 kag Dumaraw nga may 6,230. Kaot sini ugot sa gihapon na panugyan sang PHO kag sang gobyerno probinsyal, ilabi na sa mga nalakip sa nauna nga ginaprioridad sang gobyerno nga magdangop sa ila barangay health and emergency team agon magpalista kag makapaschedule sa pagpabakuna. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo, Real de la Rosa, 88.1 Spirit FM. Kazakh Special Coverage Report. Samtang sa iban nga balita Caritas, Katoliko nga sementeryo ginbuksan sang Archdiocese of Cebu para sa mga non-Catholics. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alagad Maria Jean Lorin Balcos. Kazakh Special Coverage Report. Ginbuksan sang Arkidiocese sang Cebu ang mga Katoliko nga sementeryo para sa mga non-Catholics sunod sa ginpapanawag nga circular letter ni Archbishop Jose Palma.
agud makabulik sa mga nagakapuno na nga mga sementeryo bangod sa pagdamo sa maginbawian sang kabuhi tungod sang COVID-19. Pahayag sa obispo nga importante nga mahatagan sang dignidad ang nagkalamatay kag ipahamtang man sa insakto nga lugar. In kaso nga may ara sa mga non-Catholics nga mapatay tungod sa COVID-19 kag wala na sang butangan sini sa ila. Nagapakita lamang sa pagkabalakas tunga sa ginapangatubang nga pandemya agud tugutan nga ilubo ang mga ini sa mga Katoliko nga sementeryo. Suno sa datos sang lokal nga Emergency Operations Center sang Cebu City, sa pihak sang pagnubo sa manlapdan sang virus, puno sa gihapon ng mga funeral homes kag mortuaries. Samtang sa datos ng Department of Health Region 7, naglabot na sa 1,368 ang kinpawian sang kabuhi tungod sang COVID-19 sa Cebu Province kag 1,172 naman sa Cebu City. Kabahin man suno sa DOH ang Cebu City kag Cebu Province sa top 5 provinces kag cities nga madamo sang na-record nga nakalamatay. Ginganyat naman ni Archbishop Palmang tagsa-tagsa nga magpalapit sa simbahan agud madihon gilayon ang paglubong sa mga pinalangga sa kabuhi nga nagtaliwan para sa mga non-Catholic. Para magiyahen sa mga hilikoton, ginaabisuhan ang tanan nga magkonsulta gid sa ecclesiastical authorities agud mahibaluan kung ano ang dapat himuon para malikawan ang hindi pagintindihanay. Ginathag man sa obispo na temporaryo lang ini samtang ara kita sa krisis nga dala sang pandemya nga madamo sang naepektuhan kag nagkalamatay. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria G. Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. Kazakh Special Coverage Report. Nabatian mga kaalagad ang mga balita gikan sa ulot balitaan sang 88.1 Spirit FM nga gindulong sa inyo sang aton nga mga volunteer news correspondents. Subong adlaw sang Huwebes petsa 2 sa bulan sang Setyembre tuig 2021. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM sa aton nga overall chairman is Eminence Jose Cardinal Advincula, Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Ranflor, Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa aton Station Manager Reverend Father John Dave Ibalia, Technical Directors Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kag akong partner technical alagad Maria Jean Lorin Balgo. So kung naman ang inyo nangin alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini sa alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM Kazakh Special Coverage. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kazakh Special Coverage. Kazakh Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad May Durias kag alagad Real de la Rosa. Kazakh Special Coverage. Mabatian live sa Kazakh Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kazakh Special Coverage. Kazakh Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo.